ang parabola nga sugid ni Ginoong Hesus dira sa Lucas kapitulo 19 sa bersikulo 11 tubtob diri sa 27. Ang akong basahon amo ang bersikulo 15 tubtob sa 19 nga nagasiling sang nakabalik siya nga nakabaton sang ginharian nagsugo siya nga panawgon ining mga ulipon nga ginhatagan niya sang kwarta agod nga mahibaluan niya kung pila ang ilan na saplid sa pagpatikang. Ang nauna nag-abot sa iya atubangan nga nagasiling, Ginoo, ang imo mina nagdaog sing napulo pa kamina. Kag nagsiling siya sa iya, maayong ulipon, bangod nga nagmatutom ka sa 10 jutay, magahom ka sa 10 ka banwa. Kag ang ikaduha nag-abot nga nagsiling, Ginoo, ang imo mina nagdaog sing 5 ka mina. Kag nagsiling siya sa iya man, magahom ka man sa 5 ka banwa. Yan ang isa nag-abot nga nagsiling, Ginoo, yari ang imo mina nga gintago ko nga naputo sa panyo. Padayonon ko sa 21, kay nahadlok ako sa imo bangod nga ikaw tao nga matiga, nagakuha ka sang wala mo mabutang, kag nagaani ka sang wala mo masabog. Kabay ang Ginoo abyan magapakamaayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Ang aton nga buluhaton para sa Ginoo kag kaupod sa Ginoo. Kung matutom lang kita abyan, ang word diri, may masaplid, may ginansya, may makuha kag mabaton gid kita nga bunga sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Tanaw naton karon ang ginhambal sa sini nga bahin sang Balahan Kasulatan nanungod sang trabaho sang ministry, so to speak, sining mga duha ka ulipon. Ang ako nakita sa pagpatawag sining agalon, sining tao nga nakabaton sang iya ginharian, sang ginpatawag niya ining mga ulipon, siyempre wala sang kukahadlok o kun kahuya nga nagpalapit ang una nga ulipon. Tungod kay ang iya kwarta nakasaplid, nakaginansya sang napulo pagid. Ang word diri, mina. Ining kwarta nila, siya excited. Wala siya nagtago-tago, wala siya nahuya, wala siya nahadlok sa pagpalapit dira sa iya nga agalon. Isa ka prinsipyo nga aton makuha abyan, kung kita magapangatubang sa Ginoo, siling ni Juan, kag matutom kita, hindi kita mahuya. We will not be ashamed to face our Lord, our King, our God, because of our faithfulness. We abide in Him. So amuning nakita nakon, excited, may enthusiasm, may energy ang ulipon nga nakasaplid, nakaginansya, nakapamunga. Ikadua, ang nakasaplid sang 5 pagid kamina. Malipayon man siya nga nagatubang sa iya nga galon. Pero atong isa nga iya lang gintago kag hindi maayo pang iya pagkilala sa iya galon, iya gintago ang isa kamina kag wala gid siya sang nasaplid. Ang iya nabaton ang condemnation, pero atong duha ka mga ulipon nakabaton sang commendation. Ano ang ila rewards sa atong duha? Commendation. Ang pag-laud o pag-praise, pag-honor
sang agalon. Ikadua, another responsibility. Kung matutom ikaw sa imo katungdanan karon, maabot ang panahon nga hatagan pagid ikaw sang mga katungdanan. Mga dalagko pagid nga katungdanan. Kag hindi kita makapoy, malaay, magtinamaran. Kay ato nakita diri nga isa sa mga rewards ng Ginoo sa isa ka tawo nga matutom, hindi nga siya magpakahapos kag magpahuway na, kundi nga siya magapadayon pagid sa paghimo sang bag-o nga mga katungdanan para sa kahimayaan kag katungdanan sa aton nga Ginoo. So it's not really the quantity of our services, but the quality of our ministry nga makabaton sang commendation. Ang nakasaplid sang napulo pagid kami na, kag ang nakasaplid sang 5 kami na, pariho lang ang ila commendation. Well done, thou good and faithful servant. Enter thou into the joy of the Lord. Sa sunod naton nga Facebook Live, aton i-explain inang enter thou into the joy of the Lord. Kabay pakuntani abyan nga kita magmatutom kag indi naton angkunon ang mga ginansya sa aton nga ministries, aton ihalad dira sa Ginoo. Ug kaysa nagapangamuyo kita nga iuli namon o Ginoo ang himaya dira sa imo. Ano gali ang ipahangop naton? Nagauyat kita sang himaya for pila ka minutos kag iuli naton. Hindi kita maguna-una nga on the first place sa ato nga ministry kita ang himayaon for 1 hour and then eventually aton iuli ang amo nga himaya dira sa Ginoo. Di bala mo man kaisa ang aton mga pangamuyo, amon iuli ang kadungganan kag himaya dira sa imo. Let us not think to receive the glory and honor nga ginhatag sang mga tao sa aton. Kaya ang importante ang commendation sang Ginoo. Liwaton ko, it's not the quantity of our ministries that we have done to the Lord, but the quality of our services that we have rendered to Him. Diyos nga balaan madamo gid nga salamat sa mga kamatuoran nga amo natun-an sa sining parabola, sa sining istorya nga ginsugid ni Ginoong Hesus. Kabay pa kuntani o Dios, hindi kami maguna-una nga kami ang nagapanag-iya sa mga resources nga imo gintugyan sa amon. Hindi kami maghuna-una nga magauyat kami sang himaya kakadungganan nga ginahatag sa mga tao sa amon. Amon huna-unaon pirmi nga ikaw ang una ang dapat kag kinahanglan nga pasidunggan kag himayaon sa mga tao sa amon nga pag-alaga dira sa imo. Tudli kami nga hindi kami dinalok sinang mga kadungganan kag pagpasidungog sa mga tao. Kay ikaw, on the first place, ang kinahanglan nga himayaon sa amon kabuhi kag sa amon nga mga pag-alagad sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairil, salamat gid sang imo nga replay sini. Nervy Ging Aliko Garganyan. Thank you so much. Ang Ginoo magapakamayo sa aton tanan.